Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Mayong hapon na naman sa iton mga palangga nga mga tagpalamati kag welcome sa iton pagpangalagad karon nga hapon sa palituntunan. This is my life. Siyempre, Lunes na naman nga adlaw. Unang adlaw sa simana sa iton paglingaw sa inyo. Lunes, tub-tub, Sabado, Disyembre 21, tuig 2020. Aton man pagpangamusta sa inyo, of course, kahapon, ano ka mo? Kamusta ka mo kahapon? Ilabi na sa aton sa mga palangga ng mga tagpalamat. Ang aton mga senior citizen dera, ang aton mga kabataan, ang aton mga kaupod sa sininga hapon, sa kutob sa malabutan sa aton pagpangalaga deri sa This is my life. Alauna 39, Action Radio, Philippine Standard Time. Pila na gid lamang kaadlaw ang nabilin antes magabutang Pasko, Tita Wilma. 4 days more to go. It's Christmas Day. Ano na? Okay. Ara man kag sa wala. Dayon na iya, Tita We, di bala? Okay. So go lang kita, pero sa gihapon ang aton nga paghalong. Ang paghalong kag pagpreparar man sang aton mga hilikuton, paghalong para sa aton ikaayong lawas, ilabi na sa aton ginapangatubang sa karon nga pandemic, ang COVID-19. Kag-ara naman kita sa karon sa ikalima na nga adlaw sang aton Misa de Gallo or Aguinaldo sa mga nagasimbang gabi pagel na sige pa, dugang pa nga power para matapos ang 9 days novena mass para sa inyo man mga wish, para man sa inyo mga pangamuyuan. Upod ninyo dara si Tita Wilma, updan nyo lang si Tita We. Okay. So go lang kita. Ang may mga masubo kag mga makakulugmat man nga nagakalatabo sa ito na palibot sa pungsod Pilipinas, di ba? Pinsaron mo lang to ang balita tong isa kalagad sa kasuguan, isa ka pulis to. Nga nagpanglutang. May mga reaction man gani aton pila ka mga artista. May mga reaction magluwas man sa aton sa ni mga netizens, tanan sa mga nakasaksi. Pero dugay-dugay hatag man ni Tita Wilma ang pila ka mga updates sa mga nagakatabo, magluwas man sa aton sa ni weather bulletin, sa aton sa ni pag-asa sa aton man Weather Bureau. Kung ano na si Vicky, kay tinarasiling nakagwan na siya sa Philippine Area of Responsibility. So hibaluan man nato ng update iya sa sininga udto na kainang naging pagwasa nga aton sa ni Weather Bureau. Kag magluwas man sina mensahe halin sa isa naton kapalangga nga mga tagpalamati, sulat nga ginpagi man sa aton messenger sang isa ka subong na may pangabuhi na siya. Nga nag-agi man sang tuman ka piot, tuman ka puraot kag kabudlay nga
kabuhi humalin sang gamay pa siya. Kung isa pa naton nga nagaupod permi sa iton online masiling na siya kaaslom nga bahin sang iya kabuhi, di ba? Mga lain-lain yung mahitabo sa iton kabuhi. Amo na sila ni Tita We, kung gusto ka mo may ada ka mo luyag nga i-share kadalagan kapaslawan sa iton sini kabuhi, mga kasakit nga inyo inagihan, nga naagyan, kag nakatag sa inyo leksyon o kung inspirasyon man, pwede ninyo ma-share. Diri sa This Is My Life. Problema nga inyo ginaangkon, luyag man ninyo pa ngayon sa personal advice ni Tita Wilma, pwede kit. Kag pinaka mga post nga paagi subong para hindi na ka mo magkadto sa post office, hindi na ka mo magkadto diri sa stasyon sa Action Radio, pero pwede kit gihapon ha. Pwede basta may Facebook account ka mo, search nyo lang personal account ni Tita Wilma and Topina Sugathon. May send message dira, click nyo lang, type, send nyo for sure, mabasa ko gid ina kag mabaton, ha? Okay, as sa mga nagahulat dira sang ilang mga ginpadala kay Tita We, relax lang ka mo dira. Kag sa mga nagapadala man sang ila sini mga greetings, syempre magluwas sa mga nagaupod sa iton sa ilang mga radio, 684 kHz kita nga nagaupdanay. Tub-tub tek na alas 3 kada hapon, Lunes, tub-tub Sabado. Basta may cellphone ka mo, pwede ka mo kapadala sa inyo sa mga greetings. Pagi sa iton text hotline, 0963-757-0874. Again, iton text hotline, 0963-757-0874. Pwede ninyo dira pwede lang inyo mga panamyaw kag ang inyo man reaction sa mga mabasa naton iya nga sulat or mensahe karon dugay-dugay. Paamo ka na wala daw. Kag sa iton man mga kauturan nga nagapod sa iton live via Facebook page ang Action Radio Bacolod. Ara lang da, search nyo lang sa FB no? Action Radio Bacolod. Ara dara live, may video live, click nyo lang. Ara man kita gihapon. Kag makitaan man ninyo dira ang mga praska nga mga balita nga natipon sa Action Radio Bacolod News Center. From sign on, kag tub-tub pa ina karon sign off sa Action Radio Bacolod. Kag tanan nga mga natipon nga mga balita 24/7 mabasahan, makitaan ninyo kag mabasahan sa amon sini website. Pwede ka mo ka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pero sa tuod lang may transistor radio dira sa amon sini website. Click nyo man, pwede man kita dira maka-updanay. Kag ara man sa YouTube. Search nyo lang Action Radio Bacolod. Lunes subong adlaw pero bisan sino basta nagagwa sa ila balay kag magbiyahe kadto sa ila trabaho kadto sa kundiin para sa pila ninyo ka mga hilikuton, puwerte ang traffic diri sa Dakbanwas ng Bacolod. Puwerte gid ang traffic. Pero sa inyo no. Sa probinsya sang Negros Occidental, sa malabutan sang aton man pagpangalagad sa sininga hapon, hi and hello. Especially dira sa may isla sang Panay sa apat ka mga probinsya dira sa probinsya sang Iloilo, Rojas, Capiz, kag Antique. Maayong hapon. Advance Merry Christmas sa inyo. Kag dira man sa Guimaras, dira sa malabutan naton sa Palawan, kag sa Masbates, sa Kahidiukan, Romblon, hi, mayong hapon lang dira. Kag syempre sa kaiping namon diri nga probinsya, ang pihak nga bahin sang Negros Occidental, sa Negros Oriental, kag sa Central nga bahin. Syempre sa mga duluna naman sang duha ka probinsya, San Carlos daay, kag sa Bayawan dira sa may hinubaan. Yes, mayong hapon lang dira. Alauna 46 Action Radio Philippine Standard Time, tawe kadtuan na naton ang iTunes sa ni-update halin sa pag-asa. Ang nagluya-luya na siya. Naghuyang, mas pagid nga nagluya. Kag isa na lamang siya ka tropical depression si Bagyo Vicky. Samtang nagapalayo siya sa Calayan Islands. Kay man katapusan siya nga nasipletan sa kalayuon nga 210 kilometro na bagatnan nakatundan sa Calayan, Palawan. Ang kuniya siniyang porsa sang hangin nga nagalabot sa 55 kilometro por hora kag pagmadlos naman nga nagalabot sa 70 kilometro por hora. Si Vicky nagahulag sa kadasigon nga 10 kilometro por hora sa direksyon
nabagat na nagatundan kagin kakas na sang pag-asa ang tropical cyclone wind signal nga gina-eksperyensya sa Calayan Islands. Apang sunod naman sa pag-asa ang northeast monsoon nga ginpabaskog sang bagyo ang magadulot naman sa mga pag-ulan-ulan sa dako nga bahin sang Luzon. Kag syempre karon man nga adlaw makabatya gihapon sang kasarangan tubtob sa mabaskog nga pagbubo sa ulan. Sang ulan no dito sa bahin sang Calayan Islands, sa Babuyan kag Kalayaan Islands, kag sa eastern portion sang mainland Cagayan Valley, Aurora kag northern portion of Quezon. Mahuyang tubtob kasarangan naman nga mga pagtupas sang ulan kag kun kaisa mabaskog man nga pagbubo sini ang gina-eksperyensya sa nabilin nga bahin sang mainland Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, kag Ifugao. Kag bugos naman nga Visayas, dala na dira ang Occidental Mindoro, kag bugos man nga Palawan, mangin magalumon, karon nga adlaw, yes, magalumon ang kalangitan, kag may lapta-lapta man nga pagpanalithi, tungod sa localized thunderstorms. Kasarangan naman tumabaskog nga dapyas ang hangin halin sa nakatunda na sidlangan ang mabatyagan sa bahin sa Palawan, kalakip na ang Calayan Islands, Occidental Mindoro, nga may mahuyang tubtob mabaskog nga pagdapyas ang ulan. Ag syempre titawe ang balod naman sa kadagatan sa nasakupan iya sang Palawan, Calayan Islands kag Occidental Mindoro, lakip na sa iton na mahuyang naman tubtob mabaskog nga dapyas ang balod ang mabatyagan. Pero syempre ang temperatura, na ang temperatura naman nga mabatyagan iya diri lang sa iton sa Dekbanwa sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental from 24 to 32 degrees centigrade. Kag si Haring Adlaw, nagbutlak. Adlaw na siya nagpakita sa iya kasanag. Alas 6, just 6. Ano pa malawig ang kadulom. Malipot ang mashanag nga adlaw. No? Alas 6, just 6, nagbutlak si Haring Adlaw. Magatunod naman siya karon temprano pa. Alas 5, alas 5:32 sang hapon. So inaman na nga itong sini-update sa dalagan sang panahon sa karon iya nga adlaw or sa siniman nga hapon. Sa piyak naman nga bahin, bisan sino siguro inang mga mapisan bala na sa mga mapisan magbukas sang ila sini cellphone, especially sa social media, makita ninyo ang viral sa karon nga video. Ang video nga sa diin atong pagtiro sang isa ka pulis sa mag-iloy sa may Paniki, Tarlac. No? Hindi ko kapadugay maglantaw. No? Hindi bisan sino man guro, hindi gid kita makapadugay sa pagtanaw. Harap-harapan, hamakon muna nga hitabo. Nga do hindi kita iya makapati. No? Pero tinatabo ato, no? Pero base man sa spot reports ng Paniki Municipal Police Station, ang lugar Purokdos, Barangay Kabayawsan, kahapon natabuin na alas 5 sang hapon, December 20. Di patay gid, no? Ang mag-iloy 52 years old, kag ang iya bata 25 years old. Ang iloy si Sonia Gregorio, ang bata nga 25 years old si Anthony. Matapos nga gintiro ni Senior Master Sergeant Junel Nuesca. Huben pa 46 anyos, abaw. Ti active na siya sa serbisyo, no, si Nuesca. Kag natila na na-assign ini siya sa Parañaque City Crime Laboratory. Ti hindi pa klaro kung ano gid ba lang motibo sa krimen, pero ti makita sa video nga ginatambagan sang iya iloy si Anthony sa pagbais sa amo nga pulis. Kag sa last part naman sang video, makita ang isa kadalagita nga bata sang suspetsado nga nagasinggitanay bala nga nagalalisay man sa biktima nga iloy nga si Sonia. Ti ginsabat-sabat ni Sonia ang ginhambal sang dalagita na singgitan niya, samtang padayon man
nga ginatambagan sang bata niya nga si Anthony kag didto pak nan gintiro niya sang suspetsado ang mag-iloy. Tisinwes kati ang pulis nag-surrender man sa Chief of Police sang Rosales, Pangasinan Police Station. Masubo nga hitabo pero amo lang na no mas makasiling ka amo lang na kasimple no na ngayon kung kaisa kun ara ka man sa peak sang imo kaakigon na kung kaisa nagapalang dulong man ang imo panulok kag kun ara pagid sobra pagid nga pagpalangga kay ti bata babae pa na do wala na guro siya nakapanumdum sang kun ano hinulsol ka man sa nahimo mo pero ara na natabo ang tanan kag wala ka na sang mahimo, di ba? Kag isa gani sa aton celebrity nag-react dara mo si Maine Mendoza, nag-react gid siya kag iya tugin ang iya gani gin-post sila niya hustisya para sa mag-Iloy Gregorio. Amo na yung panawagan ni Maine Mendoza, isa ka host kay isa ka actress. Kasunod sini nagalapta sa karon nga video sang pagpatay sang isa ka pulis para niya kisa mag-Iloy dito iya sa Paniki, Tarlac. Ay, masubo man. Pero ligwaton tada akin hanglan mangin maayong aton kahaponanon despite nga magalumo na nga aton kalangitan kag syempre maulan-ulan ang aton sinipanahon. Ang ano ba lang napili nga word of the year? Ang word of the year 2020 pandemic, no? Ang tinaga nga pandemic ukon sa aton sa hiligay nun is pandemya. Amo ang ginkilala nga tinaga sang tuig 2020. Sa ginpatigayon iya nga sa wikaan, salita ng taon edisyong pandemya last Saturday. Nangin basihan man sa pagpili sang amo nga tinaga this year, amo ang kadalom nga pag-research sa amo iya nga tinaga. Paano ini nangin makahulugan karon nga tuig kag kon ano ini siya kasikat o kon masami nga magamit hindi lang sa social media kundi sa mga nagabasa, no? Sa imo man mga mabasa, sa imo man mga makitaan kag sa personal iya nga pagsugilanunay, no? Muna sugilanunay talakayan do something amo na. Pero gindipisahan naman sang mga participants ng virtual ang partikular nga tinaga nga ila sinigin ginlakip, no? O kung gin-include sa ginapilian. Sino kay Professor Zerina Joy Santos ang nagpresentar para sa tinaga nga pandemya or word nga pandemic. Ang pandemya amo ang ugat sang tanan sang mga tinaga nga ginpresentar man, nga ginparticipate bilang ginpresentar man, nga ginhimo paagi sa webinar. So, ang pandemic or pandemya among pinakamadalom nga tinaga, nga may pinakamadalom nga kahulugan, kag may masiling dako, may pulos, suno kay Santos. Kag hambal pag niya tama kadako sang epekto sini sa bugos nga kalibutan kag sa tanan nga tawo nga sa diin tanan nga tawo sa bugos nga kalibutan apektado tanan gid. So hindi na bago ang word nga pandemic or pandemya sa iton sini pulong. Rason naman nga amo ini nga tinaga ang nagalibot sa karon bisan diin lang ikaw. Nagpauntat or nagpa-hold sa madamo nga bagay sa aton kabuhi sa mga tao hindi lamang diri sa Pilipinas. Amo ini siya ang nagpabatsyag sa aton tanan kag ang epekto niya daw halos hindi man naton maintindihan nga tanan-tanan kita apektado kag tanan-tanan kita nagaantos. Ang pandemic nga word or pandemya nga tinaga. 1:56 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, update agalita at sa coronavirus sa san to gani kahapon or sang Sabado 0 na Sabado na 0. Tapos nagwa ang update man kahapon 5 ang nadugang sa aton sa ni official record nan. So ang Bacolod sa karon may total nga 5,553 nga kaso sang coronavirus.
Ang probinsya naman sa Negros Occidental may nagduga nga 23 nga bag-o. May kabugusan na nga 6,216. Kag ang bugos naman nga Pilipinas may 459,789 na ka mga kaso. Kag ang bugos naman nga kalibutan may ara na 77,169,391. So inang update na ito sa bahin sang COVID-19. 1:57 Action Radio Philippine Standard Time. Oh, ang ato na din mga kauturan nga nagakinahanglan naman sa mga preska ka mga matahong nga bulak spam personal o kung para man sa inyo pamilya. Ara lang, na? Ara lang. Sa likod sa Bacolod Base Center. Ara dira ang Johnny Dossie Flower Stand or Johnny and Christine Flower Stand. Na? Pero pwede ka mo magkatawag or maka-inquire para sa inyo man kinahanglanon sa cellphone number 0930-959-2828. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit. Yes, mayong hapon lang dira, no? Mayong hapon dira sa nagaupod sa aton sa siniyang hapon sa This Is My Life via aton FB Live. Kag mayong hapon lang da kay Elizar Likayan. Mayong hapon lang da sa imo. Salamat gid. Kag magluwas man siya kay Jocelyn Libon Dispoho. Mayong hapon Tita Wilma. Kay Jose Moncal Turilla. Good PM Tita Wilma, listening with you. God bless. Mayong hapon. Upod sa liwat sa imo nga sweet and sour nga programa. No isda ba sweet and sour nga napunan sa mga panakot? May damo gid nga pagpalangga. Alex Montesa, mayong hapon sa imo. Bring it on. Martin Aliling kay Charil Yang, nice voice, I admire the most. Thank you so much, ma'am. Good afternoon, Tita We. Mayong adlaw sang Lunes, Tawe. Naga-monitor ako sa program mo. Keep safe. Lani Romiano. Tawe. May patamyaw lang ko sa imo. Isa ka adik sa tanan nga programa sang ARB. Guillermo Gimo Clarito. Madamo nga salamat. Merry Christmas in advance. Happy New Year 2021. Okay, Alex Montesa, salamat man sa imo. Kay Buds Palmares Agustin, mayong hapon, tita. Ma-English man ko, you have a golden voice. God bless and stay safe always. Buds, ikaw, salamat, gid. Good PM to greet ko lang kay Pipi Bamsiloy, kag Mama Diting, nga nagapamatigid permi sa imo. Georgeline Bansiloy Francisco. Elizabeth Maleka Gamala, Ma'am, good afternoon. And to all the listeners, especially to Maleka family and to my office mates of MTCC Bronx 3. Stay safe always. God bless us all. Yes, Ma'am. Amen, gid sa imo. Thank you, gid. Noel Henoraga Jr., mayong hapon, Tita Wilma. Merry Christmas from Elsa Pabalinas. Thank you, gid. Good afternoon, Tita We. Listening and watching from Tango, Bacolod City, Rosenda Malunes Salazar. Sige, marhaban, salamat man. Indigenous Sulgon, dera sa Bibs Mango Stand sa Valladolid. Hello, mayong hapon. Merry Christmas, Tita Wilma. Likewise, dear. Inday, mayong hapon. Liling, Inrile. Hello to we. Good afternoon from South Home Sumag. South Home Sumag, Raden Puertas. Yes, R. Armand Tuwarihinyo. Hello, nanay. Mayong hapon sa programa nga napunan sa kadalagan.
Nanay Pasko ko. I love you, nanay. Ano ka na, mati ang tawag mo kay nanay, no? Okay, salamat gid sa imo. Satan ruined his life, Tito. Yes, sakto na. Nadaogid siya. Na? And the Virgil Pinda, good PM and happy Monday, may Tito. Nice looking you sa gihapon. Watching from Salon Home, stay strong and healthy. God bless you, Tito Wilma. Salamat, Virgil Pinda. Relax lang. Balikan lang ka mo ni Tito Wilma dugay-dugay, ha? Okay. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. No sa Ace na Action Radio, Philippine Standard Time. Okay, daligid lang, Tita Wilma, ang pagbasa na neton sang isa kasulat o mensahe sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma,
ay mag-ilaw. Ang atong pagkabasahon sa sininga hapon, Mayroon isa iya ka mensahe halin sa itong sini personal account sa Facebook via Messenger. at may nakalaan. Kag nagapatawag ini siya kay Inday. Tama ka na. Gapatawag siya kay Inday, kag ang sulat ni Inday nagasiling. Good PM, Tita We. Lawig-lawig ng lalakbayo ni Tita We. Subong. Good PM, Tita We. Tawgalan ko sa ngalan nga Inday. Amo nang tawag nila diri sa akon. Hindi lang paglawag ang matudtuod ko nga ngalan sa kahanginan. Nagapang idaron ako sing 47 anyos subong. May bana, kag may 4 ka mga kabataan nga naga-eskwela. Grade 12, grade 10, grade 9, kag grade 4, Tita We. Handom ko gid nga magkatapos sila sa ila pagtuon. Tungod sa akon sadto handom nga makatapos ako sa pag-eskwela. Apang tungod sa kapigaduhon, wala gid ko katapos. Bisan elementarya gid lang. Ikaduha ako sa 4 ka mag-utod. Isa lang ang lalaki sa amon. Nga amo ang nasundan ko. Gusto ko gid tani sadto nga mag-eskwela. Apang hindi magpasugot ang akon ginikanan. Tita Wilma sang tion nga to damo ang gusto magpa-eskwela sa amon, apang hindi magtugot ang akon mga ginikanan nga iban ang mapa-eskwela sa amon. Sa rason nga wala sila siyang alam. Kay base hindi kami kuno magkilala sa ila nga amon mga ginikanan na naman. Apang sa ila pagpamatok nagtinguha gid ako nga maka-eskwela. 7 ka tuig ako sadto kag 9 ka tuig ang akon magulang. Nag-eskwela kami grade 1. Una nga adlaw sa amon pag-eskwela, isa kami ka kwarto. Apang sa ikatlo nga adlaw ginbulag kami. Tungod sa kahadlok ko nga basi awayon ako sang akon mga classmate, nagkadto ako sa akon magulang, ginakigan ako sang maestra, kag ginukuhaan ako sang stick. Pagkaaga wala na ako magbalik sa eskwelaha, sa pag-eskwela, sa kahadlok nga balbalon ako liwat. Grade 2 sad to akon magulang, sang ginpauntat siya sa iya pag-eskwela, kay hindi ko masarangan ang obra sa balay, kay ang mga ginikanan ko ga obra sa uma. Tita We. Tuig 1988 to 89, ginplanuhan nga himuon banwa ang among lugar. Tungod sa inosentihan sang akon mga ginikanan, nahadlok sila nga pangwaon ang amon mga uma. Tungod sa kahadlok sang amay ko, nangita siya obra sa banwa. Ginbayaran lang 300 ang amon balay kag ang amon uma. Pertino, ano na nga tuig? 88, 89? Tama ka barato. No? Nagsaylo kami malapit sa Murcia, Tita We. Nagaedad ako sadto 10 ka tuig. Kag 12 anyos ang akon magulang. Nagpangabay kami sa amon amay nga may eskwela. Kay nahisa gid kami nga madamo ang nag-eskwela sa tupad namon balay nga mga bata. Nagpasugot man ang amon amay. Ginkuaan niya kami sang record sa amon ginhalinan. Grade 2 ako, kag grade 3 ang akon magulang. Natapos namon ang 2 ka tuig, kag nag-grade 4 ako. Grade 5 ang magulang ko. May nugbatang iloy ko sa ikapat namon nga manghod, kag hindi na ako makapadayon sa pag-eskwela ko. 1986 July 4 nagbatang iloy ko sa ikapat namon nga utod, padayon ang akon magulang sa grade 6, samtang ako grade 4 lang gid, Tita Wilma. Nagbalik kami sa amon lugar, sa namatan ko nga lugar. Sa ito nga tion, naadik na ang akon amay sa pagpanahor.
wala na siya gapuli sa amon balay. Biskan diin makadto sa pagpanahor lamang. Sang nagdinalaga na ako, damo man nagapangaluyag sa akon, maimo na nga may sa mga nagapangaluyag sa akon, gusto niya siya ang mapili sang pamanahon ko. Nahadlok ko sadto mamana, kay may handom pa ako nga makatibawas kami sa kapigaduhon. Ginpilit ako sang akon amay nga mamana Tita We, pero tungod kay hindi pa ko gusto naghibi ko. Ginpapili ako sang akon amay Tita, ang gusto nila o kun ang gusto ko. Nagsabat ang akon iloy, nga lakat na lang kag pangita ka sang obra kung hindi mo pa gusto mamana. Hindi magpasugot ang akon amay sadto nga tion Tita Wilma nga maglakat ako kung mag-obra, kay base ano kuno ang matabo sa akon. Pagkatuig 2001 January 1, ginkasalang akon magulang. Kag samon nga man nga tuig bulan sang Abril napatay ang akon iloy. Tuig 2002 nagdesisyon ako nga mamana, 29 na ako sadto. Nakabata kami 4 kabilog. Parehas man kami sang bana ko Tita, wala nakatapos sa pag-eskwela. Isa siya ka-driver. Pasensya ka na Tita We. Sa akon sulat diri na lang kutob ang akon kasaysayan, ang imo tagpadala Inday. Ara na Inday, nabasa ko ng imo sinisulat ha, kay tungod ka-schedule siya for today. Pero una-una gid salamat sa imo, kag madamo gid nga salamat mayong hapon sa imo. Amo nang siling bala naton sa kabuhi naton, hindi palareho ang aton ma-eksperyensyahan, ang aton nga maagyan. Kay nga ang kabuhi may nanari-sari nga duag sa nahambal na naton. Kung sila maswerte sang ginikanan nga may mga manggad, malipayon sila, pero may ara nga kadalagan man ang ila padulungan, may ara man nga kapaslawan. Amo na ikala man Ginoo magbaki-baki isang nagatabo sa kabuhi isang tao, pero muna nahambal naton, mas manami nga maangkon naton ang kadalagan nga ang aton pagaagyan nga banas pakadto sa sina nga kadalagan puno sa mga pagtilaw, di ba? Nami ginaibat siya kun kay nga ang mga kabataan gani nga well provided sang ila ginikanan sang ila sini mga kahinahanglanon, amo pa na gani ang wala nagatulutom. Why si Tita We naghambal tanan ha, kundi may ara lang. Wala naton ina generalize. Nakita naton sa imo Inday kung ano ang handom mo para sa imo mga kabataan. Nakita ko kag nabatyagan nga gusto mo man tani, no? Nga makabulig sa ginikanan mo, nga makatibawas ka mo sa inyo sitwasyon sa uma, dira bahin sa central nga bahin, no? Sa Negros. Nga gusto man tayo makabulig sa ilang bisan paano, hindi gid man masulhay nga pangabuhi, kundi magsaka-saka lang balang libel sa pangabuhi, bala nga maka-enjoy man, kag tani gusto mo man nga makatapos sa imo pag-eskwela, amo ginayaday, hindi man sa tanan nga mga kabataan or ginikanan nga ara sa uma, kontento na lang. Ano gid ang handumon mo, hindi bala? Bisan sa mga drama talang na mabatian, bisan sa mga pelikula talang na mga mabatian, pero may kamaturan ina. May mga ginikanan nga nagambal, especially hindi lang kamo mga kigha sa aton dira mga nanay kag tatay nga ara sa umaha, kay hindi ba may ara gid ginikanan nga nagahambal ay bisan dahon sang kamuti kag unod sang kamuti lang aton saluhan, okay na ina para sa amon basta nagaululupod lang kita tanan. May ara man nagasiling nga amo na ni ang nadak-an namon, namuklatan namon nga palangabuhian. Amo man lang inyo, nga ano pag ang ginahandom nyo sa inyo kaboy, the something nga mo sina, di ba? Pero, ang wala nakitaan sang aton mga ginikanan, nga mga kaangay sina, nga ang kalibutan nagatiyom. Sa pagligad sang inoras inadlaw tinuig, sinimana binulan tinuig, ang mga pagbag-o. Aragin. Ti subong, amo na bala? Ikaw,
tungod amo inang inagihan mo pinsan mo na iya syempre that time 80s na no 1980s na sila pa madesisyon kung sino si tatay mo pa yung mapili kung sinong pamanahon mo hindi naman na iya husto di ba di na nga bahin nagsaludo man kita sa imo kay nga nagdesisyon ka kay hindi ka pa gusto magsulod sa ginatawag nga pangabuhi pila pa lang edad mo sa tutiun 19 o tesang ulihit pagpangasawa sa magulang mo nga daw pamatsyag ko daw mo gid nga sunod-sunod mo pagpangasawa niya nagpamana ka man pagkadason nga tuig na ti ara ka subong nakapamana ka imo na gusto imo desisyon may kabataan ka mo nga apat nakita naton nga nagapaninguha ikaw nga hindi ka gusto nga maagyan sang kabataan mo ang mga inagihan mo man sa kabuhi, ang mga kabudlay, ang mga pagsakripisyo, ti alalayan mo lang sila, na? Ilabi na gin nga mabudlay subong iya ang pamaagi sa pagtuon. Kay ti pareho sa inyo sa inyo lugar dira module ang ginagamit. Ti pinsaron mo na lakton mo pa pakadto sa eskwelahan, idulong ang module kuha ka naman bag-o para sa isa naman kasimana, liwat naman. So, ang paglaom kag ang tsansa para sa inyo kabataan nakasalalay man sa imo mga kamot. Buligan mo sila. Nga magtutom, buligan mo sila nga mangin mabuot, masinulundon nga mga kabataan para nga bisan paano maangkon mo, bisan kabahin na lang sa mga handom mo para sa kabataan mo. Kay tandaan mo, kalitan naton ang tiyempo nga kung makalabot sila sa kolehiyo, kag libre pa ang kolehiyo, pasalamat gid sa Ginoo. Kwan lang, sakripisyo lang, dugang, paninguha ka mo sang bana mo para sa expenses ang kabataan ninyo nga makatapos lang. Or kung mabudlay lang, amat-amat lang pagkatapos ang isa na naman ang nakatapos pangita trabaho, buligan ang mga masun, mangin mamagan sa ulihi, makita ninyo, ay salamat sa Ginoo, ginpamatian ang akong pangamoyo. Amo na iday, ha, Inday? Anyway, Inday, sa imo salamat man sa pag-share mo sa imo inagyan sa kabuhi, halin sang gamay ka pa. Diba? Tandaan lang gid naton nga aton kabuhi, may purpose ina na lain-lain nga mga pagtilaw, lain-lain nga blessings ang aton mga ginabaton, pero ginatakos sang mahal nga Dios kung daw ano kadako sang aton pagsalig kag pagtuo sa iya. Bisan ano kapuraot sa aton pagpangabuhi, bisan ano kabudlay, kag kung ano man kabugat sang problema nga iya ginatag sa aton, hakso naton ina sang hugot kag tinguhaan nga malampuwasan, tungod kita nagasalig kag nagatuo sa iya, nga hindi niya ina paghihatag sa aton kung hindi naton masarangan. Alas 2:20 na Action Radio Philippine Standard Time, ay kadasig man sang aton oras ba rin, yung aton nanay panyawan liniment oil, ang aton panyawan liniment oil produkto ini sa Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Aha. Noel Herona Hinoraga Jr. Mayong hapon, Tita Wilma. Elsa Pabalinas, thank you, Gid. Good afternoon man sa imo and Merry Christmas. Rosenda Malunas Salazar. Good afternoon, Tita Will. Listening and watching from Tangob. Hi and hello. Jean Sulgundana ni. Salamat gid sa imo, Ma'am Jean. R.R. Muntuarihinyo. Kalam iprolimpyo niya. Radin Puertas, hello. Tawe, good afternoon. Okay, salamat gid sa imo. Kag Kylie Gay. Brian Pareño Tupan. Tamyaw. Lagi na tamyaw ko lang family Tupan sa Bacolod. Labi na gid. Si Gary Tupan kag Pasita Tupan nga permi ga pamati from Brian Pareño. Ligay Villaris Achivar. Salamat man sa imo. Hello kay Ramon and Lucy Achivar sa Talok Kawayanan, Bago. Thanks and more power, Tita We. Yes, Miss Heaven Heaven. Merry Christmas to you. Homal Lumina. Nanay, nami, gid bala feeling, mabatian ko voice mo, nakamiss ang feeling. Amugin na yung mga nanay, R.R. Montuarihinyo. Malamon, basta nanay, di ba? Christian Monter, di ba? Merry Christmas sa imo. Bago lang gid ko, na? Christian, good afternoon lang sa imo and Merry Christmas. Tita We, present from Singapore. Keep safe all. Love you. From Inday Chin Officer. Sakto na, Tita We, bisan ko nugakaon, kamusaging basta loving, o diba, Tita We, good PM reaction na yan sa aton sa ninabasahan nga, sa nabasahan na iton nga mensahe from FB Live. Oho. Mayong hapon, Tita Wilma, palihog kugwit sa family maliksi isang barangay Lagran, hakag sa tanan nga nagapamati sa imo program. Thank you so much, Tita. Okay, salamat, gid. Paamo ka na, bala. Kag, ay, si Inday Lani Heromyano. Thank you, kid. Dira sa may tapas. Mayong hapon lang, dira. Okay, balikan ko lang na karon ha. Relax lang ka mo, dira. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Yes, Tita Weng, atong sinima ma-share sa itong mga palangga nga mga tagpalamati karon nga hapon. FYI, tanaya for your information. Syempre, Tita Wilma, ano ang itong sinima hatag para sa itong mga palangga nga mga tagpalamati? Ano tong katumbal nga kutitut porte kapang perti magpangutot. Subong, ay nabilang nakita kubik sa kaina mo, inang Artemisa, na? Artemisa sa ano naman sa Tagalog ano ganing tawag sina ning Maria amo na Maria hindi tawe na basta sa iton Artemisa na siya nakita ko nakahambal ko ay mapuslanon man ini siya kay madumduman mo bilang imo nga mga olds pinpasilula ko to nan ining panahon sa matugnaw, ara may mga ginaubo, sipon, trangkaso, kay timaulanon nga panahon, dako nga bulig ang mahatag sa aton sining makabig ni naton siya nga medicinal plant, na? Pero actually, pagtawag ni nila hilamon, gini siya, effective ini siya nga bulong para sa pila ka mga ginabatsyag sa lawas. Ginatawag ni nila nga hilamon nga Maria, na hilamon nga Maria. May ara na nga ginalaga, miyara nga pabukalon mo lang ininit nga tubig, ibutang mo siya, amo na natawag nila nga Artemisa tea, no? Imnon mo dayon, kay nga natural ina siya nga expectorant, bulong sa ubo. Nami gina siya sa ubo, nga may plema. Sorry sa mga nagkakaondera, no? Nami ina siya sa ubo nga may plemas. Okay? Para naman sa mga ginahilanat, syempre, ang ginahimo na nila, ang Artemisa, ginadikdik na nila, di ba? Ginadikdik na, bisan mga 5 or 6 lang nakadahon. Pagkatapos, diriyoy, hampol na din nila sa agtang o dumduman ko na sa unanan. Ihampol lang para nga, ang imo mainit nga agtang, masudlan sang mabugnaw nga duga sang Artemisa, pagkadto sa imo lawas. Maumpawan ka sa imo hilanat. Kag isa pagid sa mga nanay bala nga gusto nila purgahon ang ila sinibata na may arab lang mga nanay gusto nila purgahon nilang ila sin mga kabataan. Nami man nga pampurga sa mga kabataan ang Artemisa. Ay gali na ang duga man tuktukon mo man siya pagkatapos pugaon butangan mo siya jutay nga kalamay nga pula, no, ng brown sugar, pwede mo naman painom sa bata. Na kag kun may ara siya nga ginasagod sa iya tiyan, muna siling nila bitok, bitok kon gagmay na, pakon lugay. Sorry ha sa mga nagkaonda. 3 days ina nga himuon para nga mapagwa sa lawas ang inyo bata. Effective man ang duga sang Artemisa para sa mga may skin disease, parehas ang eczema, na? Or scabies, na? Kung may eczema ikaw, na pwede man ina. Kag, pero siguraduhon mo yan wala pilas. Wala pilas ang eczema, di ba skin, ano man lang na siya? Sa aral lang sa panit mo. Kag, ang tiyan naman sang Artemisa, effective man ina sa mga hindi matunawan. Gets nyo? Sa mga hindi bila matunawan, ara ang Artemisa. I-anhon lang to ganit itawi ang Artemisa. Ibutang mo lang sa
mainit nga tubig. Ang gwa niya is Artemisa tea. O, di ba? Or Maria tea. Sa mga ginadismenorrhea, dako man ang pulos ni Artemisa para sa inyo. Kung sa mga maligwin nga lugar o sa mga uma-uma, do aral na sa mga ugsaran, ti subong niya ginatipigan na ginasa, isa na sa mga ginatipigan nga mga tanom. Kay nga makabuligid sa natural nga paagi nga pagbulong sang aton sa ni mga ginawatsag. Kay ti masiling kita hilamon na pero amo galiin ang sangkap nga makapabulong sa pila naton ka mga ginabatyag. Alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Inaay na paambit ni Tita Wea, malipot lang pero mapuslanon man para sa aton, di ba mga nanay dara? Sa mga tita at tito, siyempre sa mga lola kag lolo, kilala gid nila kung ano ang Artemisa. Pero sa ito naman dira mga kauturan nga nagkakinanglan sang kwarta, kag gusto ninyo mag-loan, syempre, Golden Sun Finance Corporation ang itong sabat para sa inyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Tita Wilma, guro adik, siya nga pulis, opinion na nila to sa pulis, bala nga ng lutang balahaw, nga naniro, Family Arsaga ginatamyaw sa Purok Taclaron, Barangay Malingin, Bagos City, panamyaw sa utod mo, Lalin Arzaga. Naghalin sa iyautod nga si Lalin Arzaga. 8029, salamat gid. Pakitamyaw sa Barrio Kudkud, San Carlos City. Family Morden, kag Family Visario, Family de los Santos, ang gapanamyaw si Narcisa de los Santos sa Purok Handumanan, Purok sa may Handumanan, Purok Mabinuligon. 3712, relax lang. Alas 2:35 si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng mga ini. Sakot mo! Aha! Siling ni Miss Virgil Pinda. Sakto na, Tita We. Bisan ko nagkakaon ka mo saging basta loving, di ba? Yes, Mary Jane Tini Francia, mayong hapon, Tita Wilma from Montalban, Rizal. Adrian Ramirez Oberas, good afternoon, Tita We from Barangay 35. Hello to Energy Fans Club. Merry Christmas to all. Thanks again, Tita We. Okay. Okay, good. Kag mayong hapon man kay Sister J, good afternoon, watching lang here. Hi and hello sa imo, stay safe gid. Halong gid kay nga ati sa inyo dira lugar nga daan subong perti gid, no? Hi Miss Salvi Gatilugo. Merry Christmas sa inyo da sa Action Radio kag sa imo man, ma'am. Merry Christmas. Thank you gid.
Hay nagapangasubo dira, may nagapangasubo damo sa iton ano. Gapangasubo siya, pero lawagon ta ka. Relax lang, no? Si Donna Grace Iges Garol. Thank you, Gid. Ara na, nag-greet ka na ni Tita Wilma. Kag Maria Fe Alviola Oriel. Ara na, nag-greet ka na ni Tita We. Thank you, Gid. Lilibeth Ninia, kay Jen Ibanez Esutros. Kay Sister J, good afternoon again. Thank you, Gid. Kay Kaini, kay Rene Recudo, kay Jen Cleven Duran, kay Precious Joy Villanueva Paclivar, salamat gid mayong hapon sa inyo. Nora Fedelatori Malikse, kay Yvonne Buschier, salamat gid. Jiben Yanab Silonga, kay Rian Montesa, Esther Rosensuelo Bermudez, kay Gimar Haban, kay Angeles Saunoy, Roslyn Colinco Valdesimo, salamat gid kay Monmon Pilarca. Elizerly Kayan, thank you man. Yes, balikan talang kamo pag may time. Thank you, Ken. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Para naman sa itong tag sa ka-horoscope. Ang aton mga horoscope para karon nga adlaw, Lunes,
Disyembre 21 tuig 2020. Sagittarius. Ang mga Sagittarius na tao Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21, may ara ka ma-encounter sa imo spirit guide. May mga makitaan ikaw mga pananawan nga posible ma-experiensyan mo in actual. Kung igakalipay mo man o kung hindi depende sa imo kung batunon mo or hindi. Basta tagaan mo importansya ang mga bagay nga kun ara sa imo subong. Tungod nga, wala sa madamo nga tawo, sa iban nga tawo or halos wala ina sa iban nga tawo, ikaw may ara. Okay? Ito, amo na silingat halungan mo, kag tipigan mo. Maswati mo nga mga numero 8, 35, 25, 42, kag 10. Chestnut brown is your lucky color. Capricorn. Disyembre 22, tubtubinero, just 9. Magpangamuyo ka para nga magwa ang matudtuod mo nga nabatsyagan. Kag kinanglan ipakita mo man ang imo matuod-tuod nga pagkatawo para makilala kanila sa sulod sang balay. Capricorn, himuon mo gid permi ang mga maayo kag husto. Mga maswati mo naman nga mga numero 7, 33, 41, 12, kag 25. Ubi purple is your lucky color. Sa mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Magaperma ikaw sa isa ka kontrata nga makahatag sa imo kalipay karon nga adlaw. Sige ang kadalagan sa imo kabuhi basta ikaw mapisan lang. Maswati mo naman nga mga numero 3, 5, 21, 12, 42, kag 38. Butter yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Nabatyagan mo karon iyang adlaw ang pagpalangga or ginatawag nga love. Kag Pisces, pasalamatan mo gid ang tanan nga nagabulig sa imo para maangkon mo ang imo ginahandom nga pwesto. Maswati mo man nga mga numero 5, 30, 11, 25, 28, kag 43. Fire red is your lucky color. Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Untatina na, grabe, sorry Puertis daw yung gasugo sa imo Aries ba? Hindi ambal sa imo horoscope. Untatan mo na ang pagkaon sang mga toxic food. Pareho sang sitsirya, palakaon kagisina. Amo man ang gamit sa mga toxic nga mga word o kung mga tinaga para nga mag-ayuhan ikaw. Mga maswati mo nga mga numero 8, 32, 25, 42, 28, kag 15. Satin white is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20. Bago na nung imo-wish, mag-grant ka din na. Pero may kulang. Okay lang, bisan lang. Okay lang na, di ba? Pinsaron mo ang imo gusto nga maangkon sa sini nga Paskwa. Kinahanglan tinguhaan mo man para nga maging happy ka man sa self mo kay sa pamilya mo. Maswerte mo nga mga numero 38, 32, 40, 28, 14, kag 19. Sapphire blue is your lucky color. Lucky color mo, yes, sapphire blue. Alas 2:46, Action Radio Philippine Standard Time. Una nga bahin sa aton mga horoscope karon nga adlaw. Relax lang. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos sa ni. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na kahin... Nanay Isabel, kag si Eddie Laos, good afternoon lang dira sa inyo. Salamat, kid. Tapuso na ito ng mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karoon nga adlaw. Ari nakita Tita We sa zodiac sign nga Gemini. Mayo 21, tubtub, Hunyo 21. Sa negosyo, Gemini, padayon na lang, mintinaha ang katampad, tungod amo ina ang mangin rason para pirmi nami ang imo kita. Padayon naman ang imo pagpaninguha. Mga maswati mo nga mga numero 5, 32, 48, 23, 50, kag 11. Tulip pink is your lucky color. Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Cancer, pasalamatan mo, kag dayawon mo ang mahal nga Diyos sa tanan nga blessing nga nag-abot sa imo. Gamita ina sa husto para hindi madula. Mga maswati mo nga mga numero 4, 11, 7, 25, 37, kag 10. Paper white is your lucky color. Ang mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, ang imo kadalagan, inatungod sang imo pagkamaalwan sa imo isig kapareho. Leo at na ang imo ikaayong lawas. Mga maswerte mo naman nga mga numero 5, 14, 35, 11, 25, kag 43. Lilac violet is your lucky color. Ang mga Virgo naman, amoy ni mga netaw, Agosto 23, tubtub Setyembre 23, kinahanglan magpa-hour cleansing ikaw Virgo para madula ang mga kapaslawan sa kabuhi mo. So, sa imo horoscope. Kag dira, kung himuon mo ina, makaangkon ikaw sa total life change. Mga maswerte mo naman nga mga numero 3, 21, 18, 35, 30, kag 42. Tangerine is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libra na tao, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Wow! Ang natural mo nga pagpangabuhi, Libra, success na ina para sa imo. Kag kung ano man ang blessing, imo na ba iton? Yes! Kinahanglan mag-share ka sa imo, isig ka pareho para hindi ikaw madulaan. Maswerte mo nga mga numero 9, 13, 35, 42, 35, kag 25. Crimson red is your lucky color. Silo, kita sa katapusan nga zodiac sign. Scorpio, mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22.
ang kadalagan araman sa imo pagkatao Scorpio karon nga adlaw ha. Pilion mo ang successful nga pamatyagan kag i-enjoy mo lang ang life nga ginitawag. Mga masuwati mo naman nga mga numero 14, 23, 10, 32 kag 39. Ice blue is your lucky color. Okay, nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karon nga adlaw Lunes na Lunes. Disyembre 21 tuig 2020. Ay, mga anak. Donnie Grace Igas, thank you. Good kay Dennis Richard Tibor Roma, salamat man kay Lilibeth Nini. Tawe, greet ko lang asawa ko as Remia Dioma, gapamatigid permi sa imo programa, ang yaba na si Onyeng Dioma, 4225. Okay, alas 2:57 Action Radio Philippine Standard Time sa sinianay nga bahin. Mga palangga naton nga mga tagpalamati. Nagapangabay si Tita Wilma kung mahimo updin ninyo kita sa padayon man naton nga pagpangamuyo nga hanungod sining ginapangatubang naton nga pandemic ang orasyo imperata baituk sa COVID-19. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water,
which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, alas 3, dos na Action Radio, Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma. Aton coffee break na yung man Zenton Plus Coffee Mix. Ang kafe nga suwabe ang aroma, suwabe ang timpla, kag suwabe ang sabor. Ang kafe nga may vitamins, kag minerals, may insoluble fiber pa, nga among nagatinlo sa aton color na kontinai. Tandaan lang gid naton ang Zenton Plus Coffee Mix aroma. Okay, sila ni Diosdado Forfonga. Lord Jesus, hear our prayer. Amen. Forfonga family, London City. Merry Christmas, Tito Wilma. Likewise, sir. Thank you so much. And stay safe. Magapalam si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life si karon nga hapon. Ang ito naman Bible verse for the day nga mabilin sa inyo halin sa Acts chapter 3 verse 19. Repent then and turn to God, so that your sins may be wiped out, the times of refreshing may come from the Lord. Tubtob naman ni what was, madamogin nga salamat, standby na sa matawag naton nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.